Congressman Yolo Kong, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. May gabi si mo, Action Marlon, may gabi. Thank you gid sa May time. gabi. Yeah, salamat gid sa time ginatang sa Action Radio Bacolod. Antes ko kung kantuan ang resulta sa inyo sa briefing kay na sa Kamara. Unahon ko lang kuha ang imo sa ding reaksyon sa pag-resign sa mga persona nga nagpirma sa Sugar Order number 4. Ang una si Agriculture Undersecretary Sebastian. Subong ang balita si Attorney Roland Beltran. Nagsumiter man sa isa ding resignation bilang board member. Ako, no? Oo. Nalipay ako sa resignation ni board member Pelcano. At least it will show na there is still decency in government, no. May mga tao pagyapon nga may delikadesa sa ida posisyon. Aha. Okay. Although nga ining kay Beltran kung why pa naman sa sabat dari Malacanang kung naging bato nila kung why proti laban-laban na bato nila ni, no? Now, kantuan ko, isa ikaw sa mga kongresista nga nagpahibahin sa briefing kay na angod sa ding issue sang unauthorized sugar order number 4 kay na ato paday kamo ni Congressman Stephen Paduano. Si Kong Paduano nagluso siya kung pwede magkapatigayon na lang ginsang ginatawag inquiry bala kung full-blown investigation. Pero ang papangkod na kong madayon niyahan kay kaida na batian ko kay Congressman Barsaga Blanco nga daw may gin-mention to siya nga dapat may sundon pa nga proseso o kung may isecure pa dapat nga authority sa Committee on Rules. Sa imo ko madayon niyahan sa Thursday o sa Webes? Yan ang inquiry? I think no sa Webes maging briefing pagyapon, no. Okay. Kaysa idalom sa House Rules 7 days, no. Okay lang. Maulat kita sa 7 days, no. Ang importante nga may ara kita sa oportunidad sa pagpamangkot, no. So intilawan ni Congressman na Carazo para padasiko, no. Pero why na tabo, no. Pero okay lang sa nakita nato no kung anong kabudlayan. So we will correspondingly adjust, no. So briefing gyapon mo tabo sa Webes pero may ara assurance na kong in atong mga invited nga mga guest labi na sa SRA nga matambong sila personally in person gid hindi na sa Zoom. We want them to be in person and we want them to be under oath, no, para mas mapos para sa aton, no. Are kong sa Webes nga briefing si imo kung kunatagan ka sa kahigunan nga makapamangkot sa taga DA o kung taga SRA, ano ang mga concern o kung pala magkutanon nga luyag mo ipalabot sa ilakong? Action man doon, hulatan na lang para hindi ma-telegraph, no, karon ma-preparar sa sige pabat. Gani man. Okay, base ka mo nito sila, no? Ay isa to kung nakita ko kay ina do ka budlay blaw do may ara kay ina kung sang ginpresentar nga datos si SRA administrator si Rafika, no, ang sa sugar order number 3 bla may mga may ara pag bilin nga why din mag-abot kong, no, inang 200,000. Correct, no. Approximately siguro mga 26,000, no. Pero nakita mo nimo kay na, no, nga pwede ka pa makaistorya sa iba, no. That's why nakita na to na igan istorya pati sang TRO, no. So wala to na lang nato, no, para may ara kita sa oportunidad. Yes. Ang TRO na muno mo gid man kung kinabatian ko man gin muno nga may duha ka mga TRO ining sugar order number 3. Ang isa diri gin withdraw di kong sabay sa Sagay RTC. Kita mo man, no, ginambalya kay daging dismiss, no. Kaya so koreksyonan ni Attorney Dino nga wala na withdraw, rather wala na dismiss but withdraw. Withdraw. Ina sa Sagay RTC. That is correct. Ang isa pending pa sa Himamaylan? No, correct. Sige, hulaton tanig ko nga this Thursday briefing kabay pa nga sabat ini tanan nga mga issue kag maklaruhan kung nga natabo ining senaryo. Kung imo sa nga mensahe sa mga taga Quinto Distrito. Hindi ko mo magkabalakan, no. Amon ni, no, of-done issue, no. Kabalo kita nga importante na sa ato pumuluyo na binigin sa nagatanong sa tubo sa ikalimang distrito. Sige. Kung Yolo, sir, thank you gid sa time information gidatag diri sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi simo. May gabi man simo, Action Marlon, no, sa Tanarto ta Malapit, may gabi. Action firing line.